Te, pwede ko na makuha ang kaldero si mo? Ha? Pwede ko na makuha ang kaldero si mo? Balaan mo nagig maluto ko subong sang sisig. Nga asa do karon kakabit mangyapon ang kaldero diras tubangan mo. Chay, grabe. Ginambalan tagid ikaw, ha? Ginambalan tagid ikaw. Nga kagina pa kita ginambalan nga hugasan mo ang kaldero kag magtigang. So karon kay asta subong wala ka mangyapon ka tigang. Kuhaon ko ang kaldero kay lagaan ko sang akon nga lutoon, maluto ako subong sang sisig mo. Dasiga da kay kuhaon ko na akong kaldero kay maluto ako sisig. Diya, ay karon. Ay, naugot na ko sa imo Wala ka obrahon. Amon lang na imo page para ano? Ipakita sa ibang tao nga nami imo lawas, ha? Dali ada kuhaon ko kay maluto ko sang sisig. Grabe ka. Luto kaya sa sisig tapos nag-awang amo kasi na. Ha? Ay karon Be, dali na maluto ko sisig. Be. So karon guys, ano na nakuha na natin kay Jennifer ang kaldero, no? So ari, pala niya maluto pa sa sisig. Ari lagaon tanan niya para imuon sisig. Dumay baho pagamay mga idol. Tuntog diya si Jennifer mo ginbutang-butang siya itong anang. Karon dari na aton mga panakot sa atong imuon nga sisig. So may ara kita loya, Bombay kagahos. Siyempre may ara makita malabog nga katumbal. Pinanakihad-kihad na nato ng aton nga baboy. Kung subong toon, hindi lang sisig. Di amo ni ang ginatawag nga sisig dinakdakan. Sisig lang gid yang ilutoon. Ginasugba ni ang baboy or prituhon. Pinanagpainit tagta sang mantika para ibutang naton nga Bombay. Sa tanan mapasalamat na kita kay Jennifer nga kung diin ginhatag niya ang kaldero para aton pabukalan sang aton nga baboy nga imuon nga sisig. Ginawa ko makahugas-hugasay. Abilin pa sang baho niya ang kaldero nga akong ginkuha sa iya tubangan. Butangan na naton sang reno. Kag siyempre butangan man naton sang mayonnaise kag labugayon. Siyempre ginbutangan man naton sang limon nga ginatawag para pang paslom. Garete na sa pagkaon. So kaupod ko na subong si Jennifer nga magkaon sang ginimo ko nga sisig nga tama ka namin. Ta mga viewers ko kag followers, madamo gyud salamat sa inyo suporta sa akong page. Madamo gyud salamat sa inyo pag-share kag like sa aton mga video. Hindi ko magpate first time nga mag 1 million views ang akon nga video sa isa lang kadlaw. Daw wala ko gin-expect nga amo na kag mag-viral ang aton nga video. Aga pasalamat man kita kay Jennifer. Tod kay Jennifer, nag-viral ang aton mga video. Sa liwat, madamo gyud salamat sa inyo tanan sa pagtan-aw sa aton mga video. Hindi nyo gyud pagkalimtan, like, share sa aton mga videos. Siyempre, sa wala pa naka-follow sa aton, mag-follow na kamo mga amigo. Kay hindi lang amo na ang mga funny video nga aton ipakita sa inyo. Kundi madamo pa.